Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari ng atong mga top stories of the day. Today is October 24, 2025, Biyernes nga adlaw. Komitiba ni Councilor Ali Espino gintugyan sa iban nga konsehal kasunod sa iyang anong kabulan nga suspensyon. GMO ordinance hindi anay matalakay kay prioridad karon ang 2026 nga budget. Task force ginporma para tutukan ang kaso sa ginpatay nga 17 anyos nga dalagita. Lalaki pilason matapos matiruhan sa pulis kay ginaligar nangagaw sang pusil. Kag sa Good Vibes Weekend, natural nga flood control bisitahon ta sa tripping ni Romeng kag organic rice farming naman istoryahan ta sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Lunes nga adlaw, October 27, magasugod na ang semestral break sa mga estudyante sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Sunod sa kay Almir Cesar de Quiniang, spokesperson sa Department of Education, Negros Island Region, ini ang magasugod October 27 to 30. Kindeklarar nga holiday o October 31. Gintumod na bilang wellness break sang DepEd. Tuyo sini nga mahatagan sang tion ang mga estudyante kag manunudlo nga makapahuway kag makarecover gikan sa impact sa natabo sini lamang mga disaster. Sakop diri ang mga estudyante sa preschool, elementary tubtub sa high school. Ang sa mga pribadong eskwelahan, yara na ini sa jurisdiction sa ilatag sa mga tagdumalahan. Magabalik ang klase sa pampubliko nga mga eskwelahan sa November 3. Ang wellness break magamodify o kuna nagamodify man sang provisions ng DepEd memorandum angot sa mid-year nga in-service training para sa mga manunudlo. Ginaabiso ang pag-defer sini pagkatapos na sa break. We're calling it the wellness break na since may na-release kitang recent nga memorandum from DepEd Central Office wherein designate ni siya as wellness break both for teachers and sa ating mga students. Sa number 9, isa ka youth lounge kag co-working space para sa mga pamatanon sa Bacolod City ang inbuksan sa Ayala Malls Capital Central sa iligid lamang nga hapon. Ginbuksan sining hapon ng youth lounge and co-working space sa third floor sang Ayala Malls Capital Central nga bukas para sa mga pamatanon sa Bacolod. Haling las 10 ang aga tubtub las 7 sang gabi, Lunes tubtub Domingo nga adlaw. Ang lugar nagatanyag sang libre nga serbisyo. Lakip na ang lounge space para makapahuway kag makarelax ang mga pamatanon. Study space nga angay para sa mga estudyante. Libre diri ang wifi, free printing para sa mga PDF files lamang ha, kag free sharing sessions bilang espasyo sa pagpaatag ag pagpamati. Free meeting room reservation para sa mga group meetings kag may pa free instant coffee pa. Makaakomoda ang lugar sang 40 tubtob 50 ka mga pamatanon nga luyag magamit sang pasilidad. Ginarekomendar man nga magdala sang school ID ang magamit sang lugar agud ma-identify nga estudyante halin sa nagkaninaing nga mga eskwelahan sa syudad sang Bacolod. Lounge and co-working space nga part din siya sang agenda ni Mayor Vega Sataya. Actually, this is the first time nga may youth lounge kita sa syudad sang Bacolod nga ang Bacolod LGU gidya ang naghimo kag naga-facilitate kag naga-maintain and it is located diri sa third floor sang Ayala beside langit sang aton nga satellite office or ang aton nga beso. This is open from Mondays to Sundays from 10 a.m. to 7 p.m. Sa number 8, Iloy nga nag-viral ang video matapos magbata sa igad sang dalan pati ng iyang nga baby ang safe na sunod sa management sang CLMMRH. Sa video nga kuha sang kahapon sang aga ni Spencer Aiko nga naglabay sa guwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa kilid sang Lacson Street, makita ang isa ka babae nga nagabata sa guwa sang ospital.
madasig nag-viral ang ini nga video. Inkumpirma sang management sang CLMMRH ang insidente kag sa statement nga ilang release nagrespondi gilayon ng ilang nursing service kag OPD teams matapos may baluan ang sitwasyon agud mabuligan ng iloy kag masiguro ang kaluwasan nila sa iyang anak. Sa karon, parehas nga luwas na kag estable na ang ilang kondisyon. Wala na magdugang pa sang detalye ang ospital para man sa privacy sang amo nga pasyente. Sa number 7, isa ka mangunguma pilason matapos kagintiro sa mga armado sa Banwasan Don Salvador, Benedicto. Pilason ang isa ka mangunguma matapos gintiro sa duha ka mga sospek sa Purok Kulasi, Barangay Kumaliskis, Banwasan Don Salvador, Benedicto, sang kagabi. Gindala sa DSB Municipal Health Unit apang ginrefer sa ospital sa Bacolod City ang 43 anyos nga mangunguma matapos makaangkon sang igo sang bala sa tiyan. Sa investigasyon sang PNP, nagatintog sa guwa sang iyang baligyan ng biktima sang siyang gintiro sang duha ka mga persona. Nalagi yung mga sospek sakay sa motorsiklo. Na-recover sa crime scene ang isa ka fired cartridge case ng caliber 45 nga pusil. Ginsiling ni Police Major Elendi Rebosquillo ang hepe ng DSB PNP. Away sa duta ang anggulo nga ila ginalantaw sa insidente. May mga persons of interest naman sila apang subject pa for further investigation. Sa number 6, isa patay, isa pilasod sa pagbungguan ng isang tricycle, delivery van kag pick-up sa Kabangkalan City. Nagkalaula ang mga inog-deliver nga tinapay sa dalan matapos ang natabo nga pagbungguan sa sitio Malasbalas, Barangay Urong sa Kabangkalan City kung sa diin isa ka persona ang patay kag isa ang pilason. Ibolbado sa traffic incident ang isa ka tricycle nga gingamit sa pag-deliver sa tinapay, isa ka panel delivery van kag Toyota Hilux. Patay ang helper sa tricycle nga ginkilala kay alias Polto matapos makaangkon sang head injury. Samtang pilason ang driver sa tricycle nga si alias Julian. Sa investigasyon sa Kabangkalan PNP, nagasundanay kag pareho nga nagausoy padulong Kabangkalan proper ang tricycle kag panel van samtang padulong babinay nga direksyon ng pick-up. Bangod sa nagapadayon nga construction sang dalan, mahinay ang pagpadalagan sang tricycle. Ugaling, nadulaan sang kontrol ang driver sang panel van nga ginkilala kay alias Asher. Rason nga nabuguan sini ang pangulihi nga bahin sang tricycle pati na ang nagasugata nga pick-up. Gindala ang driver kag helper sang delivery tricycle sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival ang helper. Sa number 5, isa ka lalaki ang pilasod matapos nga matiruan sang pulis kag ginaligar nangagaw sang pusil. Pagaserbi kuntan isang warrant of arrest sa kaso nga illegal drugs ang katapos ang Police Station 3 sa isa ka persona sa Purok Langis, Barangay Banago sa Bacolod kay nasang aga. Apang nalabyan sa mga pulis sa igad sang dalan ang duha ka mga persona nga may ginahupot nga suspected shabu. Ang isa sa ila ginaaligar nga may pusil. Ginsiling ni Police Major Rondel Tapang ang hepe sa Police Station 3 sang nadakpan sang pulis ang duha ka mga persona. Nagbato ang 49 anyos ka lalaki kag nagluntad ang pagdumugay. Suno kay Tapang, gintinguan pa sang sospek ka agawon ng armas sang pulis rason nga natiruan ini kag naigo sa guya. Na-recover sa pilason nga sospek ang isa ka revolver kag karon yara sa paghinakop sang soko. Yara karon sa ospital ang 49 anyos nga sospek, samtang ang iaupod nga isa ka estudyante, yara naman sa custodial facilities ng Police Station 3. Suno kay Tapang, magapangatubang ang duwa sang kaso angot sa illegal nga droga o possession sang illegal drugs, samtang dugang pagid nga kaso angot sa illegal possession of firearms, ang ipasaka batok sa 49 anyos nga lalaki. Sa number 4, isa ka task force ang ginporma sang PNP para tutukan ang kaso nga pagpatay sa 17 anyos nga dalagita sa Bacolod City. Isa ka Special Investigation Task Group ang ginporma sa Bacolod City Police Office para tutukan ang kaso nga pagpatay sa 17 anyos nga si Freya. Sunod sa kaya Police Captain Francis de Pasukat,
Ang commander sa Police Station 1 gintukod ang task force para mapadasig ang investigasyon kag para matagaan sa hustisya ang brutal nga kamatayon sa menor de edad. Na-autopsy na ang bangkay sang biktima nga nasapwan Miyerkules ang hapon sa may likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area sa Bacolod City nga sakop pa sang Barangay 12. Nakahigot ang iyang mga kamot kag wala sang dilargo o shorts pati na underwear ang biktima. May mga lagob siya sa guya. Inalantaw sang PNP ang posibilidad nga basi ginuwigit lang sa kakugnan ng iyang bangkay bangod wala na sang iban pa nga mga bagay nga na-recover sa tupad sang bangkay. Sa tupad sa lugar kung sa diin siya nasapwan, mayara man sang bodega. Nasugilano naman sang PNP ang iyang pamilya para makakuha sang dugang pagid nga mga impormasyon. Nagapasalamat ang PNP sa ginatanyag nga 100,000 pesos sang Bacolod LGU para sa makatudlo sa sospek sa krimen. Sa number 3, kadamuon sa mga persona sa Negros Occidental nga napatay bangod sang dengue nagdangat sa 12. Pero kadamuon naman sang kaso sang dengue naganubo office as of ang syudad nga nalakip sa top 10 nga may madamo nga kaso sang dengue ang banwa sang Isabela. Bangkalan City nga may 455 dengue cases. As of October 18, may 5,033 ka mga dengue cases nga na-record. Kung ipaanggid naman sa amuman nga tion sa 2024, mas manubo ang dengue cases subong nga tuig. Sa nagligad nga tuig sa amuman nga period, mayara sang 5,561 ka mga dengue cases. Sa number 2, ginatutukan karon sa Sanggunian Panalawigan ang pagtalakay sang budget para sa 2026. Gani mahimo ipaiway anay ang pagtalakay para sa ginaduso nga GMO ordinance. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsilinga yara sa gihapon pending sa SP ang GMO regulatory ordinance kadablag pa iya nga gin-certify nga urgent. Mga organic advocates ang padayon nga nagapamatok sa among ordinansa kay nagapanawagan sa probinsya nga ipabilin ang madugay na nga commitment sini nga mangin GMO free. Samtang ginsiling ni board member deliberation. Ginalauman nila nga matigayon aprubahan ang budget sa Disyembre. 7.6 billion ang proposed na 2026 budget sa Negros Occidental. Harapan naman sa sanggunian na, but you must understand ang focus subong sa sanggunian is ang budget. So I think they will have to put aside the budget hearings which covers all the departments. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Komitiba ni Bacolod Councilor Al Espino gintugyan anay sa iban nga mga konsehal ini kasunod sa iya anong kabulan nga suspension. Gintugyan na sa iban nga mga tapos masuspend sang anong kabulan sang Office of the Ombudsman. Sunod kay Vice Mayor Claudio Jesus Montevilla, bisan wala pa sila sang opisyal nga dokumento, may verbal instruction na ang DILG Bacolod sa suspension order. May kaangtanan sa reklamo sang anay bitaw head nga si Police Major Junji Liba bato kay Espino. October 20 sundon
ang pagpananom sa mga bakaw. Gani, subong, protektado sila sa mga bakaw, ilabi na kung mayara sang bagyo. Ang istorya sa pagpananom sa mga bakaw kon mangroves sa siningang mga mangingisda was sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Samtang, istorya naman naton ang pagpanguma sa Domingo sang aga. Sa Are You Agreeable? Organic rice farming naman ang aton pag-istoryahan. May harag ibang balas ang market para sa organic rice. May nagabakal gid man bala sa organic rice. Maka-income gid man bala mga mangunguma naton pinaagi sa organic rice. Ina mga sabto naton nga mga palamangkutanon sa Sunday sa Are You Agreeable at 7 a.m. Kag-shoutout anay sa aton nga live viewers subong hapon si Marvy Cipriano Aquino. Good afternoon, Digicast Negros watching live from Hawaiian Philippine Company. Maayong hapon si Gerardo Marquez. Maayong hapon Digicast sa Roming. Happy viewing mga taga Negros. Si Maricon Gamboa Hayashi. Good evening sa Roming. Digicast watching from Japan. Pa-shoutout sa Liamado Boys representing Bacolod City for Batang Pinoy in General Santos City. Good luck sa inyo. Si Jenny Gel, good PM Digicast crew and Choi Roming. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Sally Villaflor Cañada, good PM Digicast watching from Tangub. Keep safe always. Sir Roming, ikaw man kagawad Sally. Kag si Jubehe Yap Janala. Pleasant afternoon Choi Roming, Subaldo and Digicast Negros. Greeting from Baguio City. Si Marilo Burgos Aguisando, good afternoon Digicast Negros. Si Maricon Song Cape Valedores, mayong hapon Sir Roming. Kag mayong hapon Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Kagabi ito aton yung mga top stories of the day. Tugtog sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend!